Sa number 10, Bagyo Basra, ginapaabot nga mangin isa ka tropical storm. Aton hibaloon ang lakat sang Bagyo upod kay Romeo Subado. Ming? Yes, Barb, no? Hubalin kayo na sang aga may pila na ka mga areas sa Pilipinas ang ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. No? Ginapaabot na mga maulanon diri sa aton sa Negros sumugod buwas nga adlaw tugtub sa Sabado. Ini nga mga areas nga naka-blue amo ini sila nga mga area nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. As of 4 p.m., ang Bagyo nga Basra nga sa 655 kilometers sa may east sa hinatuan Surigao del Sur. Kami may kabaskugon ini nga 55 kilometers per hour tugtub 70 kilometers per hour. Parayon ini siya nga nagagiyo ang bagyo, southwestward nga direksyon nagapasulod na siya sa Pilipinas kag may kadasigon nga 15 kilometers per hour, no? Ara siya subong dira nato makit-an kag amat-amat siya nga nagapasulod diri sa Pilipinas. Ginapaabot ka subong adlaw posible mangin isa na ka tropical storm, no? Ang bagyo nga si Basyang. Gani mas madamo pa nga lugar gina-expect naton nga mapaidalo man sa wind signal. Signal number 2 ginapaabot nga pinakamabaskog nga wind warning diri sa Pilipinas kag gina-expect nga malandfall ini sa may Eastern Mindanao. No, dira gina-forecast nga mauna nga malandfall ang bagyo sa eastern nga portion sang Mindanao. Tabukon sini ang Visayas. Amat-amat samtang ginatabuk ni Basyang ang Visayas magahuyang inigikan sa isa ka tropical storm maging isa naman liwat ini ka tropical depression. Pero tandaan, ining bagyo nga si Basyang, hindi mabaskog ang hangin nga dala sini pero may kabaskugon ang ulan. Gina-expect nga by buwas sa udto, Huwebes, tugto Biyernes, mangin maulanon ining porsyon sang Negros Oriental. No? Ini nga mga yellow areas, yellow rainfall warning mo sinigon 50 to 100 millimeters nga ulan. Kag by Friday naman sang udto, pakadto sa Sabado, mangin maulanon ang Negros Occidental. So, expect natin diri, Bacolod City, Negros Occidental, mangin maulanon from Friday noon, tub-tub sa Badong adlaw. Gina-expect na masulod siya sa Negros, mga sa Biyernes ang hapon, ginapaabot magalabay ining Basyang diri sa may isla sang Negros. No? According pagid sa Pag-asa, malaboton sa gyapon basi may pagkambyo pa sa mga ruta. Una nga ginhambal nga sa dalom sa Southern Negros siya malagalabay ang sentro sa bagyo. Pero sa latest naman nga update, medyo sa tunga-tunga na siya sang Negros nga matamat siya pasaka ang yasini nga alagyan ang sentro. Pero hindi mo silingon nga inilang area ang iguon sa bagyo. Meron kita sang cone of probability, ini ang kabugusan sini ang pwede madala sa no sang sentro sang bagyo. Ganito tutok na kita sa gyapon sa latest nga weather update.